Merry Christmas kili kaga Happy New Year sa tanan no. Tingbong ko na lang talaga shoutout no kay medyo nagdali-dali kita subong sa mga sa mga videos na ginapang-upload. Ang Merry Christmas and Happy New Year mga kakulot. Keep safe everyone. Shout out gali sa kay kay Maki sa sa himo sa aton nga secret lang ana yan. Inag-upload ko pag nga video to Maki pasensya na sa sa na-delay ang ating video pero gina-edit ko pa to Maki pero i-upload ko gid nga video nato love shout out man sa ilang nga dental Makawa Dental Lab kila to Maki salamat kag Happy New Year sa inyo to Maki sa family mo. Tapos shout out man galing kay Julius Mateo sila Che mag-love shout out sa inyo sa Gimaras. Halong kamo dira boss Happy New Year sa inyo. Tapos Tag at Yulani idol mag-love shout out sa inyo. Happy New Year man sa inyo idol. Tapos more videos to come pa. Tapos kay Charming Aliado Nobleza. Salamat dear sa sa mga pag-like mo sa ako yung mga videos sa Ilonggo sa Kulot Vlogs. Mag-love shoutout sa imo. Tapos Happy New Year. Tapos kay D-Rose D-Rose mag-love shoutout sa imo. Salamat. Happy New Year sa imo. Tapos sa Maharot yung skaters dira sa Metropolis mag-love shoutout sa inyo mga bro. Tapos sa admin nga si Frederick Tolentino. Kaks salamat sa paghimo mo sa aton nga GC halong dira sa barko. Sa tanan nga mga members sang sa Maharot Young Skaters Group mag-love shoutout sa inyo. Tapos Happy New Year. Tapos kay James Carillo salamat sa sa adlaw nga pagtawag mo sa akon sang boss sa kadalabay ko dira sa imo. Never kayo nag-absent sa pagtawag sa akong boss. Mag-love shot sa imo. Tapos ito Jerel Arca ang nagakayugil sa aton nga tarak-tarak Happy New Year sa inyo to. Mag-love shot at sa imo sa family mo. Tapos kay Abigail Española mag-love shout out sa imo Abigail Española. See you soon. Tapos sa Axie College sa talang mga classmates dira sa GC Happy New Year sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year. Mag-love shout out sa inyo tanan nga ang ara talang sa abroad sa ibang nga lugar sa mga friends ko halong amo and Happy New Year. Tapos sa isa ka group chat namon nga si sa i-shout out ko lang sa mga sa mga admin fork admin diri sa bago na mong group chat si Toto Je bro mag-love shoutout sa imo. Tapos Kilarto Noike, Ismael Paredes, tapos Ariel De La Cruz mag-love shoutout sa inyo mga bro. Salamat sa paghimo sa GC makabulag sa aton nga mga amigo dira. Keep safe. Tapos Happy New Year sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year. Tapos mag-love shoutout man sa sa admin sang Iloilo Food Trip nga si Madam Mabel Delgado. Tapos sa iyang partner nga si Ricardo Danila Hortilano mag-love shoutout sa inyo Madam kag boss. Salamat sa sa paghimo sa page damoy ka mo nang biligan nga mga tao. Salamat halong kag Happy New Year sa inyo. Tapos sa mag-love shoutout man Happy New Year man sa sa Shell, sa mga empleyado sa Shell sa gasoline station sa dira sa Taft North. Kay last week na naubusan ako gasolina sa tunga sandalan sang stoplight sang SM City sa Taft North. Salamat sa sa kay Madam Yasi Labis sa ilang cashier. Tapos kay Yasi Labis Langgan. Tapos si John, si Vance, kag si Jess. Mag-love shoutout sa inyo mga bro. Halong permis sa duty. God bless. Tapos Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Tapos kay sa tanan nga nag-order sa amon nga vegetables pork siomai shoutout sa inyo tanan-tanan. Hindi tamo maisa-isa. Halos damo-damo na rin kamo. Kamay pa nga magpadayon kamo sa amon sa pag-order. Kag i-promote ko lang gali mag-promote ako sa mga sa mga top danan ko sa YouTube
Sa kay kay Maninoy Dikoy, guys, mga kakulot, si Maninoy Dikoy ini isa man siya ka vlogger nga medyo nag-stop siya sa pagka-vlogger, no, sa mga gina-post niya nga videos, pero ala man sa gihapon siya pa lang YouTube. Pagka-suportahan naman ang kay Maninoy Dikoy channel. Nyo lang, i-type nyo lang mga kakulot ang ilang ngalan, Maninoy Dikoy. Tapos kay Epicurus Empresa, mag-love shoutout sa Imolangga, halong kadira, miss you. Tapos Happy New Year sa tanan-tanan. Kay Boss Real Phones channel, boss padayon sa imo nga mga ginaobra sa bilang pag-isa ka vlogger. Lamat-amat mo na labot ang imo nga mga handom sa bilang isa ka vlogger. Shout out sa kay Team Sawyer nga ginakolab mo ag sa iban pa. Tapos Weng Cadelio, bro, salamat sa inyo tanan, no. Maraming salamat. Halong kamo dira, Happy New Year mo sa family nyo. Tapos ay kay Randy Galveto, halong dira to. Salamat sa inyo tanan. Kag sa kay Angeli Ora, halong Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Kay Yels Vlogs, bro, salamat man sa imo. Halong man dira, Happy New Year. Tapos mga kaulat, promote ko man kay Boss Yan TV. Boss Yan TV, isa man ini ka vlogger, no, diri sa Iloilo. Tapos sa manghod ko, Sulpico Twins. Iyan ka manghod ko man. Mga kakulot, mga gipa-promote ko nga mga channel ini. Monetize naman yung ilang mga channel, no. Tapos kay Kuya Ka Duty TV, kuya, Happy New Year, may love shoutout sa imo. Tapos Buds MP Nails and Arts, Bunso, may love shoutout sa imo. Tapos Happy New Year sa tanan-tanan, sa tanan nga family ko, sa tanan nga nag-support sa Ilonggo Sikul Vlogs. Nag-love shoutout sa inyo tanan-tanan. Merry Christmas and Happy New Year sa tanan-tanan. Kag sa tanan nga mga nagbulig sa akon, hindi ko ini malimtan. Samtang may YouTube, magpapadayon ang Ilonggo Sikul Vlogs. Good vibes, para sa good vibes naton. Kag sa mga gintang promoto, mga small business, Primrose, Capeza, Corn Dog Hub, kag Paris ni Doy. May love shout out gali kag Happy New Year sa kay Ma'am Jill Fernandez. Wait lang. Sa Monterosa subdivision. Ma'am, salamat sa sa pakibot mo nga paghatag sa amon sang sang lechon. Salamat kag more blessings para sa family mo. Salamat sa kaayo. Madamo gid salamat, ma'am. Tapos sa earnings manukan dira sa Villa Arevalo, sa punta sang breakthrough. May love shoutout man si mo, madam. Sa salamat sa pag-order mo sang 12 styro sa New Year's Eve sang 31. Wala ako video kay medyo grabe ang sounds, no. Nado ako maka-ferret. May love shoutout si mo, madam. Salamat, keep safe. Congratulations sa business nyo. Kag kay Migo Tadandi Gomez, no. Mate, pasensya ka na kay medyo sakop nito ako, pero magalusot ako sa imo dira. Ako bahala sa imo sa imo business dira. Pag-promote ina salamat sa nagasalig sa aton nga sa aton nga ginahimo para sa good vibes. Badamo pa kita nga nga mga maagyan sa bilang isa ka vlogger, no. Madamo pa kita nga agyan. Wala pa kita sa kamalingkingan sa mga sa mga ginapanghimo sa mga vlogger. Basta salamat lang, good vibes lang sa aton. Merry Christmas again. Pag Happy New Year sa tanan-tanan. Keep safe everyone sa tanan nga family ko nga sa abroad. Bisan diin man kamo, love you all, guys, love you all. Tapos sa tanan nga nagbulig sa akon,
Keep safe everyone. God bless. Ilonggo Sikulot Vlogs with vibes.